Sa aton nga linya, Doc Chris Sorongon, sir. Good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden. Yes, good morning, Action Brian. Good morning sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Yes, Doc. Medyo, kwala niya, medyo paspasa dahil ni Doc, kumusta? Ano ning reaction sang Grupo Progreso sining kanta ni Freddy Aguilar nga nagapangampanya kay Albi Benitez? At ang aton nga reaksyon sila, no, nagpagwa ang Grupo Progreso sa isa ka official statement na we find it offensive, derogatory sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod na binagit sa aton kapulisan. Ang amo ang gipagwa nga political jingle na kanta ni Freddy Aguilar para sa isa ka kandidato nga nagapadalagan mayor diri sa syudad sa Bacolod, no? Ini isa ka pag-insulto sa tanan nga collective efforts sa aton nga syudad upod ang aton Bacolod City Police Office na wala sang basihan, na wala nagabase sa datos na matudtuod, isa sa pagpatalang, isa sa pagpa-insulto sa kaalam sa pumuloy sa syudad sa Bacolod, isa sa pag-insulto sa mga makalain-laing ng mga awards na nabaton sa syudad, being isa ka most livable city, model city, kag most business-friendly city, kag ini wala nila gina-acknowledge ang aton mga kapulisan are considered to be pandemic heroes. No, sila niyang nag-secure sa ato mga borders, sa nagsugod kita lockdown tungkol sa pandemya. Sila man yung aton naging contact tracers na nagbulig sa aton pangita sa mga kaso para makontrol ang paglapta. Sila man yung nag-secure sa aton mga TTMF facilities o quarantine facilities para maging safe sa aton yung mga nagpositibo sa COVID. Sila man yung nag-assist sa aton extraction cluster para makuha ang mga pasyente naton nga nagpositibo kag madala sa mga quarantine facility, kag sila man ang nauna nga nagpabakuna para maging ehemplo sa aton mga pumuloy sa syudad sa Bacolod na ang bakuna safe kag ang bakuna works. In what particular, Doc, ang na-mention mo da nga Doc offensive gid, gadag Doc malisyoso sa mga lines nga ginhimo ni Freddy Aguilar? At yung ginambal ni Freddy Aguilar sa kanta niya nga ang syudad sa Bacolod, haven of criminals and corruption. Di kung paano kita maging haven of criminals na inismo sa crime volume kag sa crime index, nagapang-anom lang kita sa Western Visayas. Out of 6 provinces and 2 highly urbanized city. Mas taas pa gani ang crime volume sa syudad sa Iloilo, ang probinsya sa Iloilo, ang probinsya sa Negros Occidental, ang probinsya sa Capiz. Kagang sa ato na crime volume, 32 lang ang makonsider mga index crime. No, the rest are considered to be petty crimes. Kag-action bray, abi ang bali ako, may arab na syudad na highly urbanized sa bugos na Pilipinas na may zero crime rate. Now, ang pamangkod, dapat ang ginapatpat naton sa pumuloy sa syudad sa Bacolod, ang plataforma di gobyerno, issue, ano ang plano, anong imo performance, ano imo track record, anong nabulig mo sa pumuloy sa syudad sa Bacolod, kag anong plano mo nga subong sining may pandemya kita, ano ang plano mo para makarecover kag maka-reintegrate ang pumuluyo after this pandemic. Amo ina dapat ang ginapatpat nato sa pumuluyo. Hindi nga mangguba kita sang aton na syudad, gubuon tang imahin sa aton na syudad, pabaluon mo ang mga pumuluyo sa bugos na Pilipinas na haven of criminals, na ang Bacolod is relatively peaceful. Ang Bacolod, tawhay, ang aton turismo ginawa naton ka-promote in spite of the pandemic. Tapos here comes ang pangayaw, hambalan niya na ang Bacolod, haven of criminals. Sa anong basihan niya? Nakakadto siya din sa syudad sa Bacolod? Nakahalubilo siya sa pumuluyo? We are the city of smiles. We are peace-loving people. Kag korupsyon, sa diin ang ebidensya. Ano nga kaso ang nag-usad? Na tanan nga kaso nga gin-file nila kay Mayor Bing na dismiss. Kag tanan nga assistance, tanan nga SAP, tanan nga ayuda, tanan nga bulig na karapat-dapat sa pandemya nga ni na ihatag naton sa pumuluyo. Ang bakuna naton, maayong aton nga roll-out, maayong aton pandemic response, diin dira ang korupsyon. Okay, isa pa gina-mention diri, korupsyon. Duwa malay nakit-an ko diri mo, kriminalidad kag korupsyon. Yes, action ba? Amo na ako lang taon naton, kung matudto din ang haven of criminals and corruption, kita ni wala kita ginawardan sang Philippine Chamber of Commerce and Industry na most business-friendly city.
wala man taging awardan as most livable city, kag model city, kag most competitive city. Kay dalain na sa ilang mga criteria, basihan sa ilang pag-award sila ng mga kalain-lain ng mga accolades para sa syudad sa Bacolod. This is a collective effort not only of our leaders but sa pumulo sa syudad sa Bacolod. Ini nga political jingle, isa nga pag-insulto, kaklaro nga insulto, it's an offensive statement sa kaalam sang pumuluyo sa syudad, kaalam sa atong mga kapulisan na binagid sa mga lideres nga nagbaka-baka para mabutang ang Bacolod kung sa diin sila subong. So ano matabo nyo, ano matabo si Doc sa jingle nga ini, may ara ka mo sang i-file nga dapat i-stop ini siya or ano nga sitwasyon, Doc? At isa subong sini, ginatunan naton ina, gin-refer na ini sa aton nga legal team para kung ano man gid ang aton nga plano. Ang aton nga City Council, ginatunan man nila, kay they find this very offensive kung ano ang karapat dapat sini. So let's wait and see ang matabo sa mga inabot nga adlaw. Pero ang aton apilar lang tani sa eleksyon nga ini, let's be objective. Magkadto kita sa ginatawag na plataforma di gobyerno sa issues. Hindi kita mag-inampang sa mga pamuyayaw, papalang, binutig. Kay let's make it objective. Di ba nagabira-bira kita pang kampanya para sa bus gamlag sa ato mga kabataan. Amo ni bala ang gusto natin itudlo sa kabataan, binutig, pagpapalang, kag pagpakanubo sa ato nga syudad. At amo man na siguro action bright kung isa ka kapangayaw na wala ka kaintindi kung ano ang mga nagakalatapo na sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Ano man may ang ginatun-an subong so far may mga initial sa kita, Doc, kung ano inang ginatun-an ninyo? Sa subong sini kagapon tama lang ni na plastar ining political jingle nila nga gipagwa. Subong sini pagaistoryahan pa ni sa ato nga Grupo Progreso nga ginapangunahan sa ato pinalangga nga Mayor Bing, Vice Mayor Elsie kag Congressman Dan Atayde. Kaya ang ato sini nga concern niya amo ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag ang ato nga syudad mismo. Sige. Thank you so much, Doc. Unless kung mayara ka pa gusto ipalabot sa Bacolod, go ahead. Ati sa liwat na action by, salamat sa kay Gayunan. Inapabalot lang ato nga mga pagkulamati. Ang Grupo Progreso, ang dala nato niya gugma. Ang Grupo Progreso, ang dala naton, plataforma di gobyerno, performance, kag track record na para magserbisyo sa pumuluyo kag padayunon ang progreso. Ang Grupo Progreso, magbira-biragid para agud to ang syudad sa Bacolod maging model city, maging most livable city, most competitive city, kag business-friendly city, kag para makabawi kita sa pandemya nga ni. Ka-focus kita subong sa atong pandemic response, pandemic recovery, kag sa continuous natin nga pagbakuna para ang syudad sa Bacolod maging safe sa COVID, kay relatively ang aton nga syudad peaceful and orderly, kag ginadayaw gid naton ang aton nga kapulisan, kay ini sila aton pandemic heroes. Thank you so much sa serbisyo. Good morning, Doc. God bless. Thank you. Salamat, God bless. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Salamat gid